welcome sa aton nga programa Pulong sang Kabuhi. Kag sa sini nga tion mga kabyanan, umaga padayon kita sa aton nga pagtuon no, sa aton nga Sabbath School lesson no. Kag ari na kita subong sa lesson 12 no, sa aton nga pagtuon sini sang first quarter sining 2026 no. Kag ang aton nga pagkatun-an sa gyapon amo ang book of Colossians nga sa diin nga ginsulatan ni Pablo ang mga taga-Kolosas no, kay tungod nakita ni Pablo nga ini nga mga tawo iskan pa nga hindi niya ini nabisitahan, nakita niya nga ang tawo nagapamalandong gyapon sa tao sa Ginoo no, pag naging matarong ng mga tao dito no. So gintagaan pagid sila sang dugang nga mensahe ni Pablo no, sang iya diri sa sinulatan diri sa Book of Colossians. So before ang tanan makabyanan sa pagsugod sang aton nga pagtuon sa sini nga simana no, magapangamuyo anay kita, mangayo kita sa balaan nga espiritu nga magagiya sa aton, magaguide sa aton sang aton ni pagtuon sa sini nga tion no. So mga muyo kita makabyanan. Ginon Dios sa sini nga tion nagadangop kami, nagapasalamat kami sang kay gayunan nga ini nga kami Ginoo makatuon sining lesson sa sining tion. Agud to Ginoo nga kami makapamalandong sa imo, ma-remind kami sang amon pagkabuhi diri sa Christian sa kalibutan nga ini. Gani Ginoo, updi kami sa pagtuon nga ini, tagai kami sang langit nun nga kaalam, ang balaan ni Espiritu magaguide sa amon pag-intindi sining sagrado nga pulong, hindi lang kami Ginoo, bisan pa ang nagapamati sa radyo, kag subong man sa Facebook page, kag sa YouTube Ginoo, ako sa diin ining mga pulong nga ini makahatag sang reminder sang isa kag isa sa amon nga may ara gali standard ang pagkabuhi bilang isa ka Kristohanon. Yani Ginoo madamo nga salamat sining tion nga ini nga kami magatuon, patawara kami sa amon mga sala, ini ginampo namon sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so sa sining nga tion mga kabyanan, padayon kita sang aton nga pagtuon no. Last week ang aton gintun-an amo ang living with Christ no. Subong ang aton subong nga pagatunan sorry. Living with each other no. Sang gintun-an kita sang nagligad nga semana nga magakabuhi kita nga kaupod ni Kristo, kag ang aton nakuha dito nga lesson or ang aton nakuha dito nga punto or nakuha naton dito nga tinutuyo amo ang magkabuhi kita bilang isa ka langit nun nga pagkabuhi no. Biskan pa ang aton handom, ang aton ginapanghuna-una dapat langit nun no. Kay pala mo aton niya nga kabuhi diri ang focus permi sang pangabuhi sang tawo ya ara sa dutanon nga butang. Biskan ang aton huna-una ara gihapon sa dutanon. Ang aton mga handom, mga plano dutanon gihapon. Didto gintun-an kita nga magkabuhi kita upod kay Kristo, ginatun-an kita nga bisan pa ang aton panghuna-una, ang aton handom no, ang aton kinabatasan subong man nga langit nun nga mga butang. Amon ang tinutuyo dito. Subong nga semana ang aton nga pagatunan naman pagkabuhi no or pagpuyo upod sa isa kag isa no. Mo nang title sa aton pagtuon subong pagpuyo upod sa isa kag isa no. Kag diri naman no aton naman diri mahibaluan nga ang pagkabuhi no nga bilang sa pag-upod sa isa kag isa sa sininga semana amo ang ginatudloan naman kita kung paano naton dalon no ang aton sulod panimalay no sa pag dumalas ang aton mga kabataan no biskan pa sa aton nga trabaho no kung paano naton i-perform ang aton nga task nga bilang isa ka trabahante o kon isa man ka amo no trabahante o kon tag-iyaman no kag subong man nga sa masulod sang puloy-an sa pag-inopdanay sang sulod sang kabataan kag sang ginikanan no.
So amo ining aton nga pagatunan, pagpuyo upod sa isa kag isa, kag amo ini ang ginatudlo sa aton ni Pablo nga kinahanglan magintindihanay kita, magkabuhi kita sa sulod sa panimalay naton, no, nga nagaharmoniya ang tanan, no. Sang nagligad, langit nun nga mga binatasan, diri naman bilang isa ka Kristohano naman nga kinabatasan ang aton nga pagatunan sa sini nga semana. So ihatag naton kaya Sister Rachel ang dugang sa aton nga pagtuon. Okay, thank you. Ang aton nga memory text makit-an sa may Colosas 4 sa Ace, gambal, kung nagapakigambal kamo sa ila, gamitan ninyo ang maayong sugilanon nga mawili sila magpamati sa inyo. Kag dapat kay balo kamo kung paano magsabat sa mga pamangkot nila bisan mapamangkot ni bisan sino. So amo na ang aton ginatun-an, amo ini ang sulat ni Pablo sa mga taga Colosas, iyang instruction kung paano sila magkabuhi, kaupod sa kada isa kag isa. Ang pamilya, amo na sila dira nagahalin gid ang training, no? Training ginalagayan nga ang i-apply na prinsipyo balan mo Brother Donald, bag-o pa man ini nila na batong na pagsulundan, na pagtulunan, may mga gawi na sila sa una pa, no? So hambalan sila, ginlagayan sila ni Pablo, intudloan sila nga ang sa una ninyo nga ginawi hindi na applicable sa kabuhi niyo subong. Kaysa una ang mga asawa na daw ginakabig ya sa mga lalaki ang ilang mga asawa nga mga property bala nila nga bisan na ang obrahon nila mahimo nila nga, pero bangod nga ari na kita nagakabuhi kaupod ni Kristo, ang aton pagsulundan hindi na ang iya sang kalibutan nga may mga pagpamintas, may pangbintaha, kundi nga diri sa sulod sang panimalay nga gintukod nga ara kaupod si Kristo, may ara sang hinangpanay pagigugma sa kada isa kag isa. Ang ambal gani dira sa aton nga leksyon nga the more nga naga-close ang relasyon sang kada isa, the more man nga naga-arise ang mga challenges, ang mga arguments, ang mga misunderstanding, masami nag-argue ang kada isa. Kani kaangay nga man ina nga ikaw nagapadalagan man bala sa nga imo abi nga negosyo, kung sa diin nagadil ikaw sang madamo nga mga empleyado, no? Kung wala idira sang mga prinsipyo nga ginbutang nga pagsulundan, ang kada isa mag-argue, no? Magamo daw hindi magintindihan ay ang kada isa kag isa. So amo na siya na amo man ina sa aton pagpadalagan sa aton nga panimalay, may ara sang prinsipyo nga dapat ikaw itudlo ibutang agud nga amo na ang sundon sang kada isa, agud nga masulhay ang pagsinalayo, magpangsyon ang kada isa, kag dayon magdalagan ang mga butang sing husto, no? Daw smooth lang ang dalagan sang inyo nga relasyon. Adlaw-adlaw, wala bala sang gabi na isay, wala sang di na ikigay, way sang gasininggitanay. Samo na sa aton panimalay, kinahanglan nga magbinuligay, no? Magbinuligay ang kada isa. Kag ari ang mga prinsipyo kung paano ang magpangsyon ang Christian family based gidya sa pagpanudlo sang Biblia. Bal amo ni nga man nga nag-arise ni ang mga pagpamintas sa mga babaye, no, sa mga asawa. Amo gining uso sa to Brother Donald, no, nang ginasakit bala ang babaye sang bana. Kay bangod nakuha na nila nga kultura dito sa Greco-Roman culture, sa Greek bala kag sa dumala naman kultura ina sang Greek kag Romano ang ginagapamintas bala sang asawa sa mga babaye, sa mga kabataan. Kaya mo ina kay ginhatag sa
sa lalaki gidya ang full balaya nga authority. Ikaw ya ang nga lalaki, amo ya ang may deber sa tanan nga butang, bisan pa sa kabuhi sa mga imong asawa, sa imong mga kabataan. Ikaw, so bisan ano obrahon mo, do property mo lang mahimo mo. But then kita nga mga Kristiyano, mga sumulunod ni Kristo, nagtalikod sa amo ina nga klase nga pangabuhi. Kag karon nagsulod kita sa isa ka kabuhi kung sa diin ginapadalagan sang gugma. Ibalik ko sa inyo. Muna nga ang aton nga pagtuon abi no. Kung paano i-reconcile or kung paano bala maging connected ang sulod panimalay no. Ang pagdumala sa sulod sang pag-inasawahay dira no. Ang pagdumala man sa mga kabataan no. Amo ang pagdumala man sa ginatawag nga katrabaho no, mga koneksyon sang amo kag sang empleyado na kag kung paano mag-lead sa harmoniya sa pag-alagad sa Ginoo no? Amo ini ang ginatudlo sa aton ra mga kabyanan. Muna gani nga ining Kristohanon nga panimalay mas lain ni siya nga panimalay sa hindi Kristohanon. Dira mo makita ang diferensya sa Kristohanon kag hindi Kristohanon. Muna nga gusto ni Pablo nga makita gid niya sa sulod panimalay ang ginatawag nga prinsipyo sang Biblia, no? Kay kun ang isa ka panimalay nga wala sa prinsipyo sang Biblia makabyanan, makita naton nga lain gid ang connection, no? Between sa panimalay nga ini kag didto sa Ginoo no kay sa tong last time gani atong gintun-an ang aton nga panghuna-una ang aton nga mga ginahimo dapat langitnon man. So amo ini paano kita maging langitnon ang aton huna-una kag ang aton nga ginahandom kay kun biskan sa sulod sang panimalay naton hindi naton mai-focus dito sa prinsipyo sang Biblia. Amo ini siya ang aton nga tema no diri sa ini nga adlaw Sabado sang gabi nga pagtuon naton. So ibalik naton anay kay Sister Rizal ang okay, so ma-proceed na kita sa aton nga pagtuon diri sa Sunday no. Ang aton nga Sunday mga kabyanan no, husband and wife no. So amo na ni ang mga bana, mga asawa no, kung paano mag-isa no, paano maharmoniya ang pag-inupdanay sa sulod sa puloy-an na. So amo ning aton nga pagatun-an naman diri sa Sunday naton, husband and wife. So before ang tanan makabiyan, gusto basahon ini kung ano ang ginhambal ni Pablo. Kay bala mo diri sa Colosas no, kag diri sa libro sang Efeso may duwa dra ka mensahe nga isa lang ang ginakwan, ang isa lang ang meaning. Pero may isa dra ka mensahe nga ginaid-id gid ni Pablo dira sa Book of Efeso. Ihatag nato na karon ng tion sa kay Sister Rizal. Pero basahon ko anay diri ang sulat yan ni Pablo diri sa mga taga Colosas kung ano ang ginhambal ni Pablo nahanungod sa pag-inupdanay, sa pag-inasaway amo man dito karon sa Efeso. Kay para amo ining karakter sa ning duwa ka lugar sa Sister Rizal lain no. So lain man ang karakter diri sa mga taga Colosas, lain man ang karakter diri sa mga taga Efeso. So ang pagmensahe ni Pablo diri sa taga Efeso kag sa taga Colosas medyo may ara nga may gamay nga diferensya sang iya nga paghatag sang mensahe. Pero gusto ko na ihatag diri ang mensahe diri sa Colosas chapter 3 no, verse 18 to 19 no. Ambal diri, kamo nga mga asawa magpasakop kamo sa inyo mga bana kay amo ini ang dapat ninyo himuon bilang isa ka Kristohanon no. Kamo nga mga bana higugmaon man ninyo ang inyo asawa kag hindi ninyo pagpintasan no. Tay makita naton dira mga kabyanan ang laygay no ni Pablo nga bilang isa ka Kristohanon dapat makita gid ang harmoniya biskan sa sulod sa pag-inupdanay sa pag-inasawahay dapat makita gid ang karakter ni Christ or ang ginatawag naton nga langit non nga kinaugali or langit non nga mga kinabatasan
nga makita naton sa aton isig katawo o sa aton man sunod puloy-an, no? Kaya ang sa nagligad yan ang focus dapat yan ang baldira sa aton ng pagtuon nga kung nagapuyo kita upod kay Kristo bisan ang aton focus, ang aton pangunahuna, ang aton handom, ang aton tanan ginahimo dapat langit non nga mga butang. Kung diri sa sulod sa panimulay hindi na langit non nga daan, may dako gid nga diferensya kita nga makita. So amo ini, no? Kag ang pag-inupdanay, no, makita naton dira nga sa Efeso ginsaysay pagidra ang meaning sini pag-inupdanay kay hindi lang isa ang meaning sini, no? Hindi lang isa nga sa sulod sa pag-inasahay physical kundi spiritual man nga meaning, no? Ang ginasambit diri ni Pablo, gin-connect niya ini sa kay Kristo kag sa iglesia. Ihatag naton ina sa kay Sister Rizel. Thank you. So, husband and wife, ang baldira no gibasa nimo sa may Kolosas 3:18-19, kamo nga mga asawa, magpasakop kamo sa inyo mga bana kay amo ini ang dapat ninyo himuon bilang mga Kristohanon. Kamo nga mga bana, higugmaan ninyo ang inyo mga asawa kag hindi sila pagpintasan. Kung anotara naton dira nga wala dira sang pagdominar. Although nga ang asawa ginhambalan nga mag-submit sa iya nga bana, apang sa gyapon wala sang pagdominar or labaw dira. Kay kung basahon pagani naton sa may Kolosas 3, no nga ang tuyo nga wala sang kadominar apang pantay-pantay ang tanan. May balance ang instruction dira ni Pablo. Ang mga asawa kinahanglan magpaidalom sa ila mga bana, meaning maghatag sang ila respeto, loyalty sa ila bana, kasubong nga sila ginatahod, no, kasubong nga ila ginatahod ang Ginoo. Bilang Christian family, kinahanglan mahibalo ikabuhi naton ang mga prinsipyo nga inibangod kita amo ang representante sang ginharian sang Dios diri sa kalibutan nga ini. Kay ang bana amo ang nagatindog bilang manluluwas sang iya nga pamilya. Siya amo ang nagaprotect sa iya family, nagaprovide kag labaw sa tanan. Siya amo ang nagatindog nga pari sa iya nga family. Sa pinakagamay nga unit or grupo sang tawo, amo ini ang family. Ang amay nagarepresent bilang si Kristo kag ang iya asawa, kabataan, amo ang iglesia. Kung sa diin iya ini ginahigugma kag ang iglesia nagapaidalom sa iya. Amo na siya ang hambal diri sa may Ephesians chapter 5:22 hasta sa 25. Kamo nga mga asawa, magpasakop kamo sa inyo bana, pareho sang inyo pagpasakop sa Ginoo. Kay ang bana amo ang ulo sang asawa, pareho man nga si Kristo amo ang ulo sang iglesia nga amo ang iya lawas. Kag siya man ang manluluwas. Gani subong nga ang iglesia nagapasakop kay Kristo, ang mga asawa dapat man nga magpasakop sa ila bana sa tanan nga butang. Kung maghimo sang decision making ang babayi, hindi siya basta-basta nga magdesisyon lang nga sa iya kaugalingon, kundi nga ini kinahanglan ikonsulta sa iya nga bana kag amo pala nga makahimo sa mga desisyon. Ginarespeto gid ang posisyon o kinamatarong sang bana. Amo man ina ang bana magrespeto man sa kinamatarong sang iyang asawa, bangod nga sila nga duha ginbutang dira, hindi na sila duha kundi nag-isa na sila. Hindi po pwede nga ang isa may sipak nga desisyon, plano, kag ang isa may amuman. No, so kinahanglan nga ang paghimo sa mga decision, mga plano ginakonsulta gid ini sa head, kay ang head amo ang father. So amo ni siya.
kamo nga mga bana, higugmaan ninyo ang inyo asawa, pareho man sang pagigugma ni Kristo sa iglesia, ginhalad pagani niya ang iya nga kabuhi. No, amo na siya ang role sang father nga kung lantawon nimo sa inyo nga family sitting nga ang amay siya amo ang nagatindugid nga provider, siya ang protector sang whole family. No, siya gid hindi nga ang mga babaye, ang iyang asawa, hindi ang lalaki gid. Gani bilang respeto sang asawa, mag-submit siya sa ng iya nga bana. Ang pag-submit, hindi ina siya buot silingon nga nagpakanubo ikaw, kundi ina siya nagapakita sang imo nga respeto, paghigugma sa imo nga bana. Amo man ang ginhambal gin contrast ini gin compare ni Jesus Christ ni Pablo ang sitwasyon sa family sitting kag sang relasyon ni Jesus Christ kag sang church. So amo na siya. Sa may verse 33, gani kamo nga mga bana, higugmaan ninyo ang inyo asawa pareho sa inyo kaugalingon kag kamo nga mga asawa tahuran ninyo ang inyo nga mga bana. Hindi lang ni gali Brother Donald, mga kauturan nga parte sa duha ka tawo nga nagigugmaanay kag nagpakasal kag nagpuyo, kundi nga ang pag-inasawahay gali may connection gid iniya sa espirituhanon nga set up sang aton nga kabuhi, ang relasyon sang Dios kag sang iglesia. Hindi nga maglabaw ang babaye, ang iglesia sa kay Kristo. Gani nga ang pagsunod ni Kristo, labaw amo gid ya ang ginasunod. Hindi po pwede nga ang iglesia nga ay paidalom sa kay Kristo, amo pa ang maglabaw. Na sa na ibalik ko sa So, may ara gani nga isa ka cases, no? Isa ka mga problema, no? Nag-aabot gina sa mag-asawa, no? Nga ang isa ka asawa lain pagtuo, no? Kag ang isa naman lain man ang ginatuuhan, no? So, may ara no nga ang isa ka limbawa, isa ka asawa o kung isa ka bana mag bisan din sa iladra ang duwa, may ara alimbawa bisyo, tapos ang isa yan nagasimba kag matarong, ti ginatudloan siya nga hindi niya sa magsimba, hindi ka na sunod sa imodra ang pagtuluhan ina, no? Kaya hindi ako sina gusto na mamana bala ti sino karon ang imo pagkasundon kay ay ni kagina laygayanay malang ini ang aton nga gimbasa kagina nga kamo nga mga bana palanggaon ninyo ang inyong mga asawa kag kamo naman yung mga asawa higugmaon nyo man ang inyong bana, di ba? Ay karon ko nang isa sina sila wala nag-perform sa sinang task, no? Ano ang result o sino ang pilion na sang isa sa ila. Halimbawa, ang isa yaga wala yaga alagad sa Ginoo kag ining isaya nagaalagad sa Ginoo kag hambalon niya hindi na kada magsimba da, hindi ka na da magkuan, ti sino karon ang pilion mo da. Amo na may mga cases nga amo na mo. So may amo na siya in that case, ang hambal dira kinanglan mag-stick kita sa prinsipyo nga gintudlo sang Ginoo. Ang hambal diri sa may Acts 5:29, no, si Pedro nga ay rather obey God than man. Na so amoy na siya nga hindi po pwede nga ang prinsipyo, ang pagpanudlo sang Ginoo sa aton malabawan pa sang pagpanudlo or pagsinalayo sang tawo. Ang pagpanudlo nga ni ining standard sang Biblia nga gintudlo ni Pablo, amo ini siya ang magahatag sang manami nga pagsinundanay sa sulod panimalay. Kung aton ini siya nga i-compromise, magpauyon kita kay kay kung kisabala bangod sang aton nga aton paghigugma sa aton bana asawa, daw ginabali bala naton ining prinsipyo nga ini. But then naga-arise dayon dira ang masunod matabo, magasulod ang hindi maayo nga mag-arguments naman dayon dira sa sulod sang panimalay. So para nga magpadayon
No magpadayon, abi mo inang imo nga gin example example sa balay, ang isa iban ang faith, ang isa iban man ang faith, wala sila nagakasugot. Ang isa gusto nga pauntaton ang isa sa pagsimba. Ina nga mga sitwasyon, magaagi lang ina kon ang prinsipyo sang Dios pagatindugan sang isa. No, isa lang ina ka pagtilaw sa tumuluo. Amo na gani nga ang prinsipyo sa Biblia, Brother Donald, mapotoran. Kung kita nga mga tumuluo, mag-engage or mga sawa, sang hindi kaangay naton nga tumuluo, karon dako ara ka nagasulod sa dako nga problema. No, challenge sa imo nga kabuhi. Ang imo mission karon kinahanglan ang imo na nga napangasawa nga hindi tumuluo, ma-convert mo gid na, or kung hindi mo na pagpangabudlayan nga ma-convert mo na siya nga mangin tumuluo na siya sang Ginoo, ikaw ang magasuffer nga tumuluo sang magamo nga sit up sa sumunod sa or ikaw ang magalapas, maga-backslide ka. Ibalik naton ang istorya no dito sa panahon ni mapabilin ana kita nga topic no kay pag-abot ni sa church grabe nga diskusyon na isang na ini nga topic no. Ibalik naton dito sa panahon ni Iba kag ni Adan. Sang nakasala si Iba, ang prinsipyo sang Ginoo ginbayaan ni Adan tungod kay ginhigugmaya si Iba. Instead nga tindugan niya ang prinsipyo sang Ginoo, nga hindi gid pagkaon, hindi gid magkaon. Dito siya nagpauyon sa asawa. Ato ano natabo sila, nalaglagid, nadula gid sila sa presensya sang Ginoo. Kay kun wala to abi kun butang talabi no, kun wala gid man to sunod si Adan, wala ta kabalo sang istorya sang aton kabuhi sa kung ano ang aton nadangatan. Ayhan si Iba lang ang nawala. O basi si Iba lang nawala. Si Adan nagpadayon sang eternity. Or basi tagaan naman kita bag-o nga Iba no. So amoy na kadaway ta kabalo. Pero may isa ka cases no kita nga ini literal gini nga natabo sa aton ministry no. Sa aton radio ministry. May ara kita nga isa ka na-baptize no sa sining aton radio ministry ini. Tungod kay nagasimba na siya, matutom na sila, no? Matutom na siya. Dala niya ang Isaya ka bata na tutom na sila. Sang ulihi mga kabyanan, ang natabo tungod na compromise siya nga hindi gusto ang iya bana nga magsimba siya. Sining prinsipyo nga iya nga ginbaton, nagbiya sa pagsimba. Amo na makasulubok. Nabiya sa pagsimba, tubtob karon hindi ta nasa makita sa simbahan. Tungod nga ang ginbaton niya nga prinsipyo sang Ginoo, prinsipyo sang Biblia, wala ya gintindugan. Kay man kung gintindugan niya to, agi lang na. Buligan ka gid sang Ginoo, once ka tindugan mo ang prinsipyo sang Ginoo sa iyabing nga cases, kung gintindugan niya ang prinsipyo sang Ginoo, bahala na kung ano maklatabo. Muna gani nga kung gintindugan niya to, solbaron to sang Ginoo ya problema. Ma-overcome niya ina nga pagtinaw, di mo mapulong tani kung siguro basi kung masiling naton nga ang iyabana upo diyan na magsimba. Siri sa aton nga lesson nga aton nga ginaton-an subong. Ano ang himuon? No? Sino o pilion mo? Ang tawo nga ibobana or imo asawa o kun ang Dios? Ano ang balmo ginsing basa mo sa Acts? I rather obey God than man. Mas maayo pa nga tumanon ko ang Dios kaysa sa tawo. No, kay ang Dios magabulig sa aton. Pwede nga sa ulihi makita sang imo bana o kon sa imo asawa nga ang Dios nga imo nga ginaalagad, Dios nga buhi, Dios nga manunuga, nga nagatabang kag magugmaon, magasunod gid sa ulihi. Amo na. Okay, so maga-proceed kita sa aton nga pagtuon, no. Sa Monday naton nga pagtuon. No, ari naman kita sa mga kabataan, no, sa mga kabataan kag sa ginikanan. No, ginatudloan naman kita kung paano naton i-synchronize ang relationship sa kabataan kag sang ginikanan, no. Gusto ka na ni pagbasahon anay ning Kolosas sa gihapon, no. Kay ari kita sa Book of Colossians. Kay laygay man ni Pablo gihapon sa parents kag sa bata, no. Kaya mo man ang laygay ni Pablo sa aton. Ambal diri, no, diri sa Colossians chapter 3 verse 20, no. Ambal diri. Okay, verse 20.
ang hambal diri, kamo nga mga kabataan, tumana ninyo ang inyong mga ginikanan sa tanan nga butang kay amo ini ang gusto sang Ginoo. No? So ginalaygayan diri kabyanan nga ang mga kabataan dapat gid magtuman sa mga kwan sa iyang ginikanan muna gani sa Ten Commandments bla dito sa panahon ni Moses, no? Nga ang hambal dira sa ika-5 nga sugo, no? Nga ano gani ang term nga ginagamit da? Tahura. Dira ang term nga ginagamit dira sa ika-10 nga sa 10 nga sugo, dira sa ika-5 nga sugo. Kay tungod na bali tahura nimo tahura ang ninyo ang inyo nga amay kag inyo iloy, no? Ano ang rason? Tungod may ara ina nga saad. Nga kung imo nga pagatumanon or pagatahuron ang imo ginikanan kung ikaw isa ka bata, kay kita tanan mga bata man kita, no? Hindi kita naging tao kung wala kita amay kag iloy, no? Ano dira ambal? Tumana ninyo ang inyo amay kag iloy, no? Kay amo ini nga kay para magalawig ang inyo kabuhi, no? May ara naman ko sila isa ka experience sa series, no? Nga isa ka bata, no? Nagbato siya amay kay ginakuha niya ang nawitnisan ko gini bata pa ko kabiyanan, no? Ginakuha niya iya party nga duta, no? Iti buhi pa ang iya tatay, hindi pagihatag siya. Baw. Isang ulihi tinaasay na ang ilang tingog, damo-damo ng istorya ng lalakot. Isang ulihi naghawid siya sang dagko mga tao, gamay pa lang kita mo. Gahawid siya sang binangon kay labun niya ang iyang tatay. Maabtik man to sa iskrima iya tatay, ginsawo ang iya kamot, kita ko gigya nagahawiray sila ang isa nagahawid sang binangon, ginahawiran man. Sa ulihi, di nakasara kay tigulang niya tatay, gintulod sa sang tatay kag dumaretso sa pertan, kag ginsira ang pertan, binuno iya pang pertan. Dugay-dugay to na ging pakayo ang pertahan niya inagi sang binangon. Anong natabo sa bata nga nagbuno sa iya tatay nga gusto iya patyon? Nga matutom nga tatay. Matutom ang tatay. Kag sila nagasimba man na inang nagbuno. Ano natabo? Wala magdugay, nagmasakit. Kag nakita sang ulihi napatay. May kwarta ha, may kwarta na ingin nagpabulong pero wala maagapan, napatay siya. Tungod ang pagkamatarong sang Ginoo sa sina niya nga amay, ginpakita niya nga ginlapas siya, nga ginatun-an ginila inang pulo ka sugo. No? Amo ginawali niya kay bisag siya gawali man. Ano natabo? Naglipot ang iya kabuhi. Amo nang tsakto. Amo niya hambal diri. Laygay ina sa mga kabataan. Kita tanan, no, mga bata kita, no? Hindi man kita maging tao kung hindi kita nag-agi sa kung wala kita sang iloy kag amay, no? So amo ina dugang Sister Risen. Okay. So, ang relasyon between parents and children. So kay na wife and husband pa lang to. Maabot gid ang panahon, Brother Donald, nga mag-abot nga may bata na sila. Oh, ang mga kabataan may role man na dayon dira sa ila nga pamilya. Bilang member o miyembro sa pamilya, ginatudloan ang mga kabataan nga sila ginapalangga. Importante kag may katungdanan sa ila pamilya. No, may ara kamo diri katungdanan, may ara kamo obligasyon. Dira ginatudloan sila nga magpakigbahin sa mga trabaho sa sulod balay, magsunod sa mga pagsulundan sa sulod panimalay, dala na dira ang pagtahod sa Ginoo, no? Kag ina siya ginahambal na gani dira sa may Proverbs, no? Nga train up the child, no? Kinahanglan matudloan sa dira pa lang sa sulod panimalay, matraining na nga daan ang mga kabataan nga magkabuhi nga may pagsalig sa Dios, ikag ina mapurma paagi sa pag-worship sa inyo balay, inang morning and evening worship. Ang bagani nga bisan lipot lang nga panahon, basta sige-sige lang nga pag-worship, wala gina-absent. Ang ina nga pag-training sa bata bisan magdako na siya, hindi gid na niya malipatan, kag dalon gid ina niya. Sa may Colossus chapter 3 verse 20 baldiri,
Kamo nga mga kabataan, tumanan ninyo ang inyong mga ginikanan sa tanan nga butang, kay amo ini ang gusto sang Ginoo. No? Gusto sang Ginoo amo gani nga ina ginbutang gid ina sa kasubuan sang Dios nga ang mga kabataan magtahod gid sa ginikanan kag magsunod gid sila. Proverbs 22 verse 6 tudloy ang bata sang husto nga pagginawi kag dumdumon niya ini bisan tigulang na siya. Ini isa kadako nga katungdanan para sa mga ginikanan ining pag-train espirituhanon sa mga bata. Pagpadako ba lang sila mga makabataan mangin worshipers ang Ginoo. Mapadako mo sila nga worshiper ini nga mga tao pag nagdalag ko ini mga worshiper ini sang Dios. Sa may Matthew chapter 19 verse 14 nagasiling diri. Nagsiling si Jesus sa ila, pabay-ilangin niyo ang mga bata nga magpalapit sa akon, hindi ninyo sila pagpunggi kay ang mga pareho sa ila nasakop sa paghari sang Dios. No? Kinahanglan mahibaluan sa mga kabataan ang parte sa gugma sang Dios, subong man ang mga palaabuton kung sila magtuman kag kun masinundanon sa Dios kag kun sila man maglapas sa sinak nga mga pagpanudlo kag pagsulundan. Sa may Deuteronomy sa chapter 6 verse 6 kag 7, hindi gid ninyo pagkalimti ining mga sugo nga ginhatag ko sa inyo subong. Itudlo ini permi sa inyo mga kabataan, hambalin ninyo ini kung ara kamo sa inyo balay, kag kung nagalakat kamo, kung nagahigda kamo, kag kung magbangon kamo. So ay nikid katungdanan gid ini sang ginikanan nga mapurma gid nila ang ilang kabataan nga may ara gid sang pagtahod sa Ginoo, pagtahod sa mga kasuguan sang Dios. Proverbs chapter 1 verse 6 to 9 bandiri. Anak, pamatii ang mga pagtadlong sang imo ginikanan sa imo pamatasan. Kay makapaayo ina sa imo pamatasan pareho sa kuro-kurona nga mga bulak o kun kulintas nga makapaayo sa imo itsura kag makahatag sa imo sang kadungkanan. Kung ang mga kabataan matrain base sa Bible principle, ini sila mangin blessing hindi lang sa inyo mga panimalay, sa inyo nga mga ginikanan, kundi mangin blessing man ini sila dito sa church, no? Sa mga tao pagid sa komunidad. No, mangin maayo sila, mapurma ninyo ang inyong mga kabataan nga mga butanan, mga Diosnon. Pag-abot nila pagwa nila dito dira sa inyong mga panimalay, makadto sila sa komunidad, sa church. Didto hindi sila mangin sakit sang ulo, kundi nga didto mangin kalipayan sila sa mga tao bangod. Maayo ang mga pamatasan, nag-participate sa pagpanimbahanon, pag-abot naman sa society, hindi sila dito mga troublemaker na. So amo ina siya, nga kinahanglanon ang mga kabataan, ang mga ginikanan, mag-training gid sang ilang nga mga kabataan. Kad ang mga kabataan, magsunod gid sang ilang nga mga ginikanan. Colossians 3 verse 21. Mga ginikanan, hindi ninyo pag silutan sing sobra-sobra ang inyo mga kabataan. Kay base kun madula ang ilahandom sa paghimo sang maayo. Amo ni siya ang balance ang pagpanudlo sang Dios. No, kagaina nagambal nga mga kabataan, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan sa tanan nga butang, kay bangod amo ini ang gusto sang Ginoo. Karon kay na-mention nga sa tanan nga butang, may ara karon sa mga kultura ang ini nga kalibutan. Nga sa dawgin nga kabig na yasang ginikanan nga the property na nila ang ilang mga kabataan, nga bisan ano na lang ang ila ipahimo, obrahon ginahimo nila, Brother Donald. Bisan pagani baligya nila, no? Ginabaligya nila, ginapahaba prostitute nila,
just to gain money ba? No, amo ina sobra na ina sa imong sa insakto bala. Ti amo ni dayon diri ang ginabalan diri sa may Colossians 3 verse 21. Mga ginikanan, hindi ninyo pagsilutan sang sobra ang inyo mga kabataan, kay base kon madula ang ilahandom sa paghimo sing maayo. Kon wala na sa prinsipyo sang Ginoo ang ang pagdumala sang ginikanan sa ilang mga kabataan, magaresulta ini Brother Donald mga utod sang pagbato sang bata sa ilang ginikanan kag madula ang ilang nga pagtahod. Gani nga ginalagayan man ang mga ginikanan kay bangod ari ginambalan ang mga kabataan nga tumana ninyo inyong ginikanan sa tanan nga tion. Pero hindi man magsubra-subra Brother Donald nga daw wala ka man imuya sang kaluoy na gid sa imong kabataan ken butangan gid diri sang pagsulundan diri nga hindi sing sobra. Limit ka lang. Isa na lang. Okay, balamay may mga sitwasyon man nga sige man kita tudlo disiplina, no? Sige kita tudlo disiplina sa aton nga kabataan kung kita man ang nagasuway o nagalapas sa mga pagpanudlo naton. Natudlo kita sa prinsipyo sulod balay, no? Bawal ang ilimnon. Walain ang limnon. Hindi man nimo makuan kay kung ikaw nagiinom, hindi gid yan nimo na manigaran ang bata gid karon ma-interest ang mga amoy na bangod kita niya nga ay hindi matuod ang imo nga ginatudlo. So kaya amo na siyang ginatudluan kita bilang na Christian family, no? Nga nagakabuhi kaupod ni Kristo ang prinsipyo sang Biblia gali amo niya ang aton nga sundon kung paano naton pamalakaron, palakton ang aton nga pamilya. Balik ko sa inyo. Okay, so ining aton nga pagtuon diri sa Monday, no, laygay sa ginikanan, laygay sa mga kabataan, no. Ti hambal dira triningon ko, no, hambal dira sa Proverbs yung magibasa sa 22:6 nga triningon ang mga kabataan, no, sa the way nga kung paano siya magdako, no, nga maging Kristohanon. Kay kung pagdako iya sa ulihid daluon niya na. Pero may mga cases abi sa aton reality, no, sa aton nga sociedad o society naton. May mga reality nga kung kisabala sa to ginhambal mo kag ginalibaw ang isa ka amay or isa ka iloy may bisyo. Ti tapos matudlo siya nga hindi ka maghimo sina pero gihimo ka man gali sina nga mga butang. Plus wala sang kwan sa advertisement, no. Bisa sa advertisement ala makita ta, no, nga may isa subong ka advertisement nga nakita ko sa telebisyon, no, o sa social media, no, gagawa mo na nga ang lula kag ang apo nagkitay. Tapos ang apo may dalang ilimnon. Tapos ang lula namian man magtinulok-tulok sang iapo nga may ilimnon nga ginahawid. Kag daw nakita nila tungod sining ilimnon niya ini ang ila pamimalay nagbanding kag nag-close tungod sa ilimnon. Mayang pag siya napdanay. Yung napdanay. But siningon makita naton dara mga butig nga mga advertisement hindi ginaton ina pag i-apply sa sulod sa panimalay. No? Kaya makita naton ina sa syudad, no. Kamo na tungod sa ilimnon nag-organ synchronize ang bilog nga pamilya tungod sa isa ka ilimnon. Kay nag-inom na ang lolo, ang tatay, pati ang apo, nagayihong pa ang lula. Kay nakita ya may bitbit kay ilimnon ya po nga nagapalapit siya. Kabutigan, no, nga mga advertisement amo isa sa mga makita naton diri sa Book of Proverbs nga train up your child, ginatudloan mo tapos magbitbit sa ilimnon okay lang sa imo na muna bala. Okay, diri naman sa Mateo, no, hambal diri sa Book of Mateo laygay naman diri sa ato, no, hambal diri sa Mateo chapter 19, no, hambal dira verse 14. Hambal daw nagsiling si Jesus sa ila, pabay ilang ninyo ang mga bata nga magpalapit sa akon, hindi ninyo sila pagpungni, kay ang mga pariho sa ila nasakop sa ginarian sa Dios.
Kaya pala mo may ara ang sulod pa ni Malay, no? Wala nag-alagad, wala nakakilala sa Diyos. Tapos ang iya bata nakakilala, nagsimba sa isa ka simbahan nga dito nakita niya nga ang Diyos gali nga matuod amo ang ginasimba sining bata ni. Ginapugnan. Tistingan mo nga magsulod kada, magpabaptize kada kay panghaboy ko na ang imong mabayo sa karsada. Nawitnisan ginapon na personal nga ang bayo ginhaboy sa karsada kay hindi na magbaton nga dogin takwil na tungod kay nagsimba sa Ginoo. Tingulay gay ni Jesus Christ, pabayain niyo mga bata. Kung may mga choices sila sang ilang pag-alagad, kag ang imo ya pag-alagad para sa imo tama, pabayain lang anay. Tun-i kon amanami gani is na imo gani usisaon, no? Kung ina ang iya ginaalagad nga Dios, kag pagsunundan amo bala na ang ginatudlo sa Biblia. Amo na dapat ang sundon sa tawo. Hindi nga pugnan mo ang tao nga ang imo bata nga magsimba sa isa ka simbahan. Pabayai lang tun-i abi kung maayo ina ang iya nga pagtuon, kag kung maayo kag ara gid man sa Biblia, no? Nakasunod sa prinsipyo sa Biblia, sundai. Ikaw naman ang magsunod. No, hindi lang nakita mo nga nagsimba na to, imo itakwil ang bata, hindi mo na paglutuan. Hindi ka kapanyagan, hindi kami magluto, bahala ka na. Or ginabawalan. Ang bata mo, hindi magkaon sa ginabawalan sa Biblia, tapos hindi kaya lutuan, hindi ka magluto sang pwede niya kaunon, lutuan mo sa sang hindi niya pwede kaunon. Sala ina sa tubangan sa Ginoo. Persecution. Ginihingabot mo ang katawhan sa Ginoo, no? Dra pa lang sa sulod sang panimalay, no? Ti amo man sa panahon naman ni Moses sa gina sa Book of Deuteronomy nga imo nga ginsaysay. Hambal sa ni Moses sa mga Israelinon kay bag-o sila magsulod dito sa Kanaan. Ginlaygayan sila ni Moses sa eksakto nga pinamatasan. Amo ning ginallaygay man sa aton kay bala mo ning aton subong langit non ini nga langit non ini nga Kanaan ang ginapadulungan ta. Ginalaygayan kita kung ano ang aton himuon. Hambal ni Moses ang inyo kabataan kay ang ginkuan ini ni Moses dito sa Ten Commandments nga ining kasuguan sa Dios itudlo niyo ni sa inyong kabataan biskan nagakalakat kamo, naga-walking bala kamo no? Nagahigda kamo na lagayan sila, nagapungko kamo o kung bisan nagakaon pagani kamo, isingit gyapon ang pulong sa Ginoo. Tudloan sila para hindi nila kuno malipatan kag pagdako nila, sundo nila ina nga mga pamatasan. Amo nang laygay dira ni Moses kag sa mga bata naman kay ni laygay inay na sang laygay ini sa mga ginikanan, no. Ang diri naman sa katapusan sa Book of Proverbs chapter 1, ginatudloan naman diri nga ang mga kabataan dapat magpamati man sa ilang ginikanan. Dito abi uso sa una ya binakbakanay mo ng mga sa una blang nga panahon. Magdisiplina ya ang ginikanan sa bata. May kanya may hanot na karadas may pirtahan. Pagsulod pala sa bata maulihi gani puli nagatrasado, pagsulod na kuha ta sang ara na nadayang hanot ka naka-ready na kuhaon na kag ibakbak. Lain nga pagdisiplina naman sa subong sa aton nga panahon no. Lain nga mga pagdisiplina. Pero sa mga kabataan no, ang laygay diri nga sundo nyo no ang inyo pamatiin nyo ang pagtadlong or pagdisiplina sa inyong kabataan Ginikanan. sa inyong ginikanan no. Kaya pagdisiplina hindi lang sa pangbakbakid ndamo nga mga pamaagi gistudyuhan akong pamaagi subong abi bangod sang gina-adapt naton ang culture sang iban bansa subong hindi mo na makabakbak sa mga bata kay maakusar ka. Pero ang Biblia gatudlo idya nga maghanot ti gid no. Kaya mo na hindi na pwede nga nang pasugtan mo lang sila. Kaya pala amo na nila kultura sa kultura sa una subong ya hindi mo na mabakbakan mga bata galayas. Nakidamo na kadtuan ng mga bata so una ya lain sa ila kultura sa una. Ti lain naman na iyan naman na isang maalamo naman ng istorya na diri lang kita sa lesson mabase. Okay, so proceed kita sa aton nga pagtuon diri sa Tuesday no. Relation mga work relation no, relasyon sa trabaho. Amo naman ni
Gintudloan kita ang mag-asawa kung paano mag-inupdanay, no? Ang kabataan paano magdisiplina, kag kung paano ang mga kabataan magsunod man sa ginikanan. Amo nang ginatudlo. Diri naman subong sa Tuesday naton ang work relation naman, ang relasyon or pahanungod sa pagtrabaho, no? Wala mo ginatudloan kita bisan sa atong trabaho. Kaya ang trabaho gina sa iba niya na bansa ya, bisan sa aton man di sa mga company bla. Ginatawag ina ang company, family of the company kung nagatrabaho ka nada, kapamilya ka nada, adlaw-adlaw sila imuupod, no? Kada adlaw day off mo lang, halimbawa sa isa ka factory, day off mo lang kamo nagbululagay, so ginakabig ka mo nga do pamilya gihapon na. So ang Biblia nagatudlo man sina sa aton, no? Sang kahimtangan o relasyon sa mga trabahante subong man sa mga relasyon sang amo na sa katrabaho kag sa katrabaho sa amo kag sa katrabaho man na. So amay na. So gusto ko na ibasahon diri sa inyo ang sinulatan ni Pablo diri sa taga-Colosas gyapon chapter 3 verse 22 hasta ini sa 25, no? Ang baldri 22 hasta sa 25. Ang baldri, kamo nga mga ulipon or mga empleyado, no? Or mga worker, tumana ninyo ang inyong mga amo diri sa duta sa tanan nga butang kag hindi nga magpakita-kita lang para malipay sila, no? Kundi dapat tanigipusoon ang inyong nga tuman nga may pagtahod sa Ginoo. Bisan ano ang inyong himuan ninyo siyang tinigipusoon, subong nga nag-aalagad man kamo sa Ginoo kag indi sa tawo. Nahibaluan man ninyo nga may panaloblion nga igahatag sa inyo ang Ginoo bilang balos kay si Kristo ang aton Ginoo, amo ang inyo ginaalagaran. Ginalagyan kita di kung kita libaw nagatrabaho. Dapat biskan wala yang imo amo, ang imo trabaho may amo o kung wala parehas. Sa mga puti bala sa mga Amerika, sa mga Australia, mga kusadiin sa Canada, ang mga karakter da bala sa empleyado ya, daw sila ya ang tagiya kung magtrabaho sila. Wala sila yung giisip, paghambal mo na oras ya, insakto gina sa oras, ara na sila dayon. Naga-concern gidya sila sa ila trabaho, nga daw ila kinaugalingon. Butsulingon, ang loyalty nila, ara gidya sa ila nga amo. May ara man ko na obrahan one time, no, sa isa kadako nga kumpanya, nga ginakontrol sang empleyado ang income sang isa ka amo. Hambal hindi pagdamua obra da kay karon sa buwas pangitaan iya kita sang damo da nga obra. Nga gamay ang aton obra buwas subong mo damo. Amo lang ni dapat ang aton obrahon no pagkatapos wala relax lang ang balila da. Slowly lang basta maabot lang naton ang quota okay na na. Nga gina-control nila ang amo. Mo na makita nimo ang masiling naton balang wala nagakasinanto nga relasyon sa trabahante kag sa siya mga empleyado. Muna nga ginalaygayan kita di nga kung mag-ubra kita tanigipusoon nga daw nagaubra ikaw nga bilang isa ka Kristohanon daw nagaubra ikaw tungod nagaalagad ikaw sa Ginoo. Tawa bali ning mga tao nga wala nakakilala sa Dios kag ining mga tao nagakilala sa Dios lain magtrabaho mo. Wala pagdaya, wala sang ginasiling balang pag-take advantage sa ila nga amo kay mabuot ila amo sige lang kuan ta lang ni himuan ta lang siyang hindi mayon o kun ikaw naman nga amo gina-take advantage mo naman ang imo empleyado. So both side kakinahanglan kung mag-alagad kita, magtrabaho kita o kung magpatrabaho man kita dapat nagakasuno sa gusto sang Dios o kung nag-aalagad kita sa Ginoo subong nga nag-aalagad kita sa Ginoo. Okay. Sa nga may mga trabahante man abi nga nagatrabaho lang kung ara ang ilang mga amo kung waay man wala man
No? May mga kabulig man nga igo lang nga mabalik ang ilang nga amo sa gabi. Ti amo pa lang sila manghimos Pero sa bilog nga adlaw, nagpahuway lang sila. Ang guys, ang Ginoo nga gud maangkon maka ang mga tawo bala maka tuon sining pagpaubos, no? Pagpaubos kag pagtahod na so amo ina nga relasyon pagpaubos kag pagtahod. Agud nga ang ilang nga mga huna-huna hindi nga kung kumkis-aabi ni man nga ang mga empleyado man wala bala nagatrabaho sang husto bangod nga kung akin sila sa ilang amo kay hindi maayo ang ila amo magtratar sa ila amo na gani balusan bala nila sang hindi man maayo pero lagayan diri nga kung magtrabaho kita kabigo naton nga ang aton nga ginasunod hindi na ya ang aton amo kundi nga aga trabaho kita para gidya sa aton nga Ginoo bisan hindi pa nami ang batasan or patakaran sang imo nga amo himuag gyapon ang imo nga katungdanan ang imo nga trabaho sang tinagipusoon no balaan mo ang aton bilang gay ni siya sa mga Kristiyanon sa mga katawhan sang Dios no hindi na kita sinang mga huna-huna na nga pirmi lang magpamintaha kita diri karon nagsulod sa bag-o nga kabuhi kaupod ni Kristo kag amo ini kita nga mga buhi wala na kita gahuna-huna sang iba na ano pa nga rason kundi nga kita magmaayo sa aton nga kabuhi kun kita empleyado hindi na kita manguna-huna nga maserbisyo lang kita kun ang aton amo maayo man no hindi na kita sina manghuna-huna kundi ang aton huna-hunaon nga himuon naton ang aton nga trabaho aton mga katungdanan kaangay sang ko hindi na nimo pagtulokon ng amo apang huna-huna nga ikaw nagaserbisyo sa imo nga Ginoo may actually ini nga topic ni naton guro mga liligad nga tuig nga kita abi nga mga katawhan sang Ginoo bisan pa nga nakadto kita sa mga mabudlay nga sitwasyon sinang mga mabudlay nga mga tawo tandaan gid naton nga ang aton nga kabuhi isa ka misyonaryo no misyonary gid ya ayhan gid butang kita sa sina nga hindi manami nga amo agud nga makit-an niya nga may maayo bili no kag ma-turn bala ang iyang una ma-convert siya no amo na habal dira nga sundan ninyo ang inyong mga amo sa tanan nga tion may isa pa gid dayon dire agud nga may work balance bala between sa workers kag sa mga amo sa ang Colossus chapter 4 verse 1 nagambal kamo nga mga agalon trataran ninyo sing gusto ang inyong mga ulipon dumduman ninyo nga may agalon man kamo sa langit no ang mga amo naman hindi buot silingon nga mga trabahante mo ini nga mga tawo imo na ni sila bintahan no aton gid permi ibutang ang aton nga kaugalingon sa posisyon sang iban nga mga tawo nga hindi man nga porke amo ka imo na to nga bintahan ang imo mga tinawo pero ang imo sa pinsaron karon nadumdumon mo nga kita may mga amo man or agalon man sa langit no kag wala niya kita bintahahan wala kita niya oppress no ini nga relasyon portray between sa Ginoo bilang aton master kag kita bilang iya nga mga ulipon o mga alagad no mga alagad kag kung paano niya kita ginadumalahan ang aton pagkabuhi kinahanglan mag-align sa pagpamalakad sang Dios kag ina sulat sa Biblia agud aton sundon sa sina ang aton pagkabuhi mangin suga o sabor sa sininga kalibutan no amo gid na permi ang aton nga pinsaron
nga ang aton kabuhi hindi na kaangay sa mga nagligad naton nga mga kabuhi. Ari na kita kaupod ni Kristo, kag ining aton kabuhi may ari niya, Brother Donald, nga misyon, no? Kabay pa nga sa aton mga kabuhi, kung diin man kita plastar sang Dios, din man kita gibutang sang Ginoo, mangin suga or sabor nga mag-impluwensya sang iban pang mga tao nga wala sa pagsulundan sang Dios. Ibalik ko sa inyo. Okay, so diri naman sa panahon ni Moses, no. Laygay naman ini sa mga amo naman, no, sa mga tag-iya. No. Sa panahon ni Moses, no, diri sa Exodus chapter 21, no. Nga kaysa una abi sa ila sa panahon ni Moses. Uso ya ang binaklanay sa ulipon. Ay sa aton niya subong ya kultura ya hindi way niya ginabakal ang ulipon. No? Kusa na nag-apply. Kusa nag-apply apply sa insakto nga proseso, no? Pinaagi sa legal nga sa legal nga proseso. Para sabi nag-apply ka abroad dito na kag tapos ina sila may mga protection na, no? May mga protection na ang government na naga-protect sa ila. Karon diri sa panahon ni Moses mga kabyanan, no? Diri sa Exodus chapter 21, no? Verse 2, no, kung aton ini pagbabasahon mga kabyanan, no, kung magbakal kamo ang baldra sa ilang panahon, kung magbakal kamo sa ulipon nga Hebrehanon, mag-aalagad siya sa inyo sa sulod sang 6 ka tuig, kag sa ikapito nga tuig hilwayon na sila, no? So may kontrata nga mo na nga kwan nga tuig tapos ng kontrata pwede na ya ka mahilway, tapos kung halimbawa naging ulipon mo siya nga may ara siyang asawa, bisan pang iya asawa buyan mo man na, no? Diri kay ba mo na observe ko man na diri sa aton nga nagliligad pa nga mga tinuig, no? May ara nga mga kwan nga mga tag-iya sang duta or mga asinda, no? Kung may utang ang tao, pag hindi na magtrabaho, ginapilit sang tag-iya ang tao nga magtrabaho sa gihapon. Hindi ya pagpalinon, no? Te may utang ka pati, hindi ka magaling kay gihata ka kung magaling ka, napipilitan ang mga tao magtrabaho gihapon. Kag ginakontrol ang kita, ang sweldo o kung ginaulipon, wala gina-take advantage. Ti gapadayon yung pag-take advantage. Ti ang tao gusto na tani magpalayo na or tapuso na bala ang inang kontrata, hindi nila mahimo. Tungod sang pagka-istrikto sang tag-iya nga ina. Amo man sa panahon ni Moses, muna nga ginlaygayan nga dapat amo ini ha, kung hindi yan napagbuyan ang inyong tawo, hindi ka mo magpasugot, nga hindi ka mo maghalir, hindi niya sila papalinon, amo ini ang punishment, amo ini ang inyong liability, no? Ti amo ning mga kaabyanan nga sa laygay sa aton, no? Bilang employer, employee, no? Ari gani ni sa Colosas, sa Salmo, sa Lucas, sa 2 Peter kung aton na pagbabasahon. Ina tanan ginalaygayan kita kung paano naton i-deal bilang isa ka Kristohanon ang relasyon sang aton mga empleyado, kung kita man ang empleyado ang aton nga mga amo. Between amo man o kon sang empleyado. Dapat aragid sa prinsipyo sang Biblia. Okay, so proceed kita sa aton yung pagtulong sa Wednesday. Praying for one another, no? Ang pagpangamuyo sa isa kag isa. No? So, ginhalaygayan gyapon ni Pablo, no, ang mga taga Colosas, diri sa Colosas, basahon panay, no, nga magpangamuyo, nga may pagpasalamat, tinatudloan kung paano kag biskan pa ang imo empleyado, o nag-obra sa imo, biskan ang imo amo ipangamuyo mo man ina. No, amo ina ang laygay sa aton. Sulod balay, di ba nga pangamuyo kita, no? Ang aton ginapangamuyuan, ang aton mga kabataan, yung maging maayo, ang aton mga utod, aton mga atong ginikanan, ginadalatan na sa pangamuyo. Biskan pa kung kita nagatrabaho, no? Ipangamuyo taman ang aton nga amo, no? Kung kita naman ang amo, no? Ipangamuyo, dala taman sa pangamuyo ang aton nga mga empleyado nga tagaan gyapon sila sa kusog kag maayo pang lawas para makatrabaho sila, masustain nila ang ilang panimalay na amo inang mga laygay sa aton dira. So ang hambal diri, no, sa
sa book of Colossus, no? Kuwan pa na ini sa inyo before we hatag si Sister Rizal. Dari sa Colossus chapter 4, no? Ang baldari. Chapter 4 verse 2 to 4. Baldari. Magpangamuyo kamo permi nga may pagpasalamat amo na ginatudloan kita, no? Kag samtang nagapangamuyo kamo bantayin ninyo ang inyo huna-una, no? Dapat nakakonsentrate kita permi sa Ginoo. Likawan naton ang iban nga panghuna-una abang nagapangamuyo kita sa Ginoo, no? Pangamuyuin man ninyo sorry. Pangamuyuin man ninyo kami nga hatagan kami sang Dios sa sing kahigayunan nga makasugid sang mga tinago sa kamaturan parte sa kay Kristo. Amo ini nga napriso ako kay ginasugid ko ang parte kay Ginoong Hesus, no? Kag pangamuyuin man ninyo nga mapahayag ko ini nga minsay suno sa dapat ko nga himuon, no? Isa ini sa mga laygay nga biskan pa ang mga pastors ipangamuyo taman ini mga nagapangwali bala, ipangamuyo taman nga tagaan sila sang gahom sang Ginoo, kaalam, kaisog sa pagminsahi, no? Hindi lang ang aton sunod lang panimalay ang aton idala sa pangamuyo, kundi man ang bugos nga iglesia o kon ang bugos man naton nga sosyedad nga kundi kita na bilong. Sister Rizal. Okay. So na siya nga ang concern nga kung mag-abot ining mga problema ang mga katawhan sang Ginoo ginatudloan gid nga mangin prayerful, no? Hindi lang kung may mga sitwasyon sa kabuhi naton likawan na naton to ang kung hindi naton abi makasundo ang iban, hindi na kita maghuna-huna nga magbato o magbalos apang pangamuyo naton sila. Amo na niya hindi na ya kung nano nga mga weapons ang aton nga gamiton apan ang weapons sang Christian amo ini ang prayer, no? Prayer ang bilang katawhan sang Dios ang aton kabuhi nagadepende sa aton nga Ginoo. Ang Psalm 121 verse 2 nagasiling, ang akon bulig dagahalin sa Ginoo nga naghimo sang kalangitan kag sang kalibutan. Sa panahon sa problema, ang pagpangamuyo amo ang armas sang mga katawhan sang Ginoo. No, hindi kita ya ang magahimo sa mga butang nga agud nga maangkon naton ang justice, ang makabalos kita. Oh, hindi na naton ina paghimuon kundi nga ipangamuyo naton ang sitwasyon, ang tawo, no? Bisan pa ini mga tawo nga nagakontra sa aton, dala naton ni sila sa mga pangamuyo. Proteksyonan kita sang Ginoo kay inyo no kung ining gaplano sang kahalitan sa aton bala kalainan plano malain sa aton. Kung naginapangamuyo naton ina nga sitwasyon kag ina nga tawo sa Ginoo, ang Ginoo magaliso sinang ilang una-una. Hindi na nila mahimo ang ilang mga plano. Ang Colossus 4:2 nagasiling, magpangamuyo kamo pirmi nga may pagpasalamat kag samtang nagapangamuyo kamo bantayin ninyo ang inyo na una. May mga tinion amo ni siya nga kinahanglan kon magpangamuyo man kita, no? Kay amo ni ang weapons sang sa mga katawan sang Ginoo amo ning pagpangamuyo. Di bantayan man naton nga hindi man basta nga magpangamuyo ka. Kung magpangamuyo kita, bantayan man naton ang aton nga mga kaugalingon. Nga ang aton mga huna-huna hindi maagaw sang kaaway. Kay bisan pagani nga nagapangamuyo ikaw,
naagaw pang imo atensyon sa kaaway what anong gina tudlo diri. Kinahanglanon nga ang aton nga kabuhi bilog naton nga ginasurinder sa Ginoo. Agod nga ang Ginoo naton makahimo sang bug-os man nga pag protektar sa aton bisan pa sa aton nga mga huna-huna. Samoy na siya nga kita nga mga katawhan mangin mapinangamuyon kita kag ang aton himuon bangod nga kita ari sa kalibutan nga ini damo gid sa mga trials and temptation nga posible nga kita nga mga tumuluo makasala, pero ang aton himuon amo ang pagpangamuyo sa isa kag isa. Amo na tudlo ni Pablo nga bisan sila nga hindi naton kaupod, ipangamuyo man naton sila sa ila nga mga tinutuyo. Balik ko sa imo. Okay, so proceed kita sa aton nga pagtuon diri sa first day naton nga pagtuon. Ang aton nga pagtuon diri walking in wisdom. Sa aton nga pagkabuhi dapat maging maalamon kita. Biskan the way kita nga maghambal, the way kita sa ginahimo naton dapat maging maalamon kita nga nakasunod gyapon sa prinsipyo sang Ginoo, no. Ti amo ini nga walking with Christ or walking in wisdom. So, may kaalam nga pagkabuhi, no. Ambal gani diri sa sinulatan diri sa Book of Romans chapter 2, no? Gusto ko ano ini ko ron. Romans chapter 2 verse 24. Ambal diri diri nang gate, no. Romans chapter 2 verse 24. Ambal din nagasiling ang kasulatan, tungod sa inyo mga Hudyo ginainsulto sang mga hindi Hudyo ang Dios, no. Ti makita naton dira ang biskan sa aton nga pagginawi, no, nagaabot ang punto nga ginahingabot kita, no, o kon ginahimuan kita sa hindi maayo, no. Ti tungod kay ang aton mismo nga pagginawi wala sang kaalam, no. Una nga kon nahimuan kita sang hindi maayo sang aton isig kaparehas, no, nga mga hindi tumuluo, hindi lang man ang ginainsulto or kung aton sila himuan sang hindi maayo, hindi lang man ang ginainsulto sa naton sila kundi man mismo ang Ginoo. So tanan naton nga ginahambal, ginahimo dapat gid may ara nga kaalam halin sa Ginoo. Okay. Colossians chapter 4 verse 5 kag 6 ang baliri. Pag-andam kamo sa inyo pag ginawi sa tunga sa mga hindi tumuluo. Kag kalitan ninyo ang tanan nga kay gayunan nga makasugid kamo parti sa inyo pagtuo. Kung nagapakighambal kamo sa ila, gamitan ninyo ang maayong sugilanon nga mawili sila magpamati sa inyo, kag dapat kay balo kamo kung paano magsabat sa pamangkot ni bisan sino. Bilang mga katawhan sang Dios, hindi kita magbulag gid sa prinsipyo sa pagsulundan kag sa kasuguan sang Dios. Ang mga katawhan anay sang Israel, no, talikod sila sa pagsulundan sang Dios kag ginasunod nila ang mga pagsulundan sang hindi mga tumuluo nga mga tawo nga ra sila palibot. Kag dayon anong natabo sa ila, no, hindi na ang tuyo sang Ginoo nga kita nga mga katawhan sang Dios nga nagasunod sa iya, nagatuo sa iya, nakilan-an naton ang Ginoo nga makagagahom kag nagaapin sa iya nga mga katawhan, tapos ma-experiensyahan naton ang mga pag-ulipon or mga kabudlayan, no. Pareha sining ginahimo sa mga Israel sang una nga ginatalikdan nila ang pagsulundan sang Ginoo kag nagasunod sila sa mga pagsimba, pagsulundan bala sang iban nga mga tawo dira sa palibot nila nga mga nasyon.
Anong resulta? Ginulipon, ginabihag sila, kag ginaulipon sila. Ang balda diri nga ginaulipon sila sang wala malanggani sang pulos, no? Bangod sang ila paglapas, ang ngalan sang Dios wala gid madayaw. Nga kun tani, Brother Donald, nga sa tunga sinang mga tumuluo kun nagtindog lang sila sa prinsipyo, nagpabilin lang sila sa prinsipyo nga gitudlo sila sang Ginoo. Hindi sila ang magasunod dito, kundi nga sila ang pagasundon dapat. Hindi dapat sila pag-uliponon, apang sila amo ang magadumala. Oh, amoy na. Bangod sa paglapas nila, oh, naulipon sila. Ti karon ayagutaon na karon sa mga taga-Babylonia ang Dios sang Israel. Okay, na wain sa kapangapin sa iyang katawhan. Kay nabihag namon, gani mas gamanan kami. To amo na. So amo na siya sa aton nga kabuhi bilang mga Kristohanon. Maghalong kita sa aton nga pakipaghambal, no? Kung ara na kita sa tunga sa mga hindi tumuluo, sa mag-istorya kita sa ila, mahalungan gid naton ang aton nga mga ginapanghambal, ang aton nga mga pamatasan, no? Ibasi gid ini sa prinsipyo sang Dios, sa prinsipyo sang Biblia. Kay basi balang mag-abot ang question sa imo. Questionon kanila parte sa imo pagtuo nga ay pwede man gali kamo ka kuano. Oh. Ay kaon man gali kamo subong sina, ay gahambal man gali kamo subong na. No. Halong kita sa aton nga ginahambal. Kung ara lang gid kita nagakabuhi, ang aton prinsipyo, ara gid lang permi kita sa pagpanudlo sang Ginoo, bisan nano nga pagpamangkot ang mag-aabot sa aton maeksplikar ta ina. Hambal diri Romans 2 verse 24, ang paglapas ang kasuguan. Nagasiling ang kasulatan, tungod sa inyo mga Hudyo, diin pasipalahan sang mga hindi Hudyo ang Dios. Naman nabihag sila. Sila nga mga katawhan sang Dios nga labing mataas na napirdi sa mga taga Babylonia. No amo na nga sa aton kabuhi nga kung kita nagsunod-sunod man sa mga pagsulondan sang kalibutan, wala gid madayaw ang ngalan sang Ginoo apang bangod sa aton napasipalahan ang ngalan sang Dios. Gani ari ang laygay ni Pablo sa may Ephesians chapter 1 verse 17 na badiri. Bisan makabisita man ako sa inyo o kung hindi, ang importante gid nga ang inyo pagginawi suno man sa maayong balita ni Kristo. Agud mabatian ko nga malig-on kamo kag nagahiusa sa inyo paghimulat para sa husto nga pagtuo nga suno sa maayong balita, no? Amo ni bisan diin kita aton kid iniya tindugan kung ano ang gintudlo sang Ginoo. Pinsaron tagid ano ang gintudlo, ano ang prinsipyo sang Dios pag-abot sa amuni nga butang. Kag amo ina ang aton nga sundon. Bilang tumuluo, ikabuhi ang pagpanudlo ni Kristo. Titus 2 verse 5, ang baldiri, kung paano magtimbang-timbang, no? Kabat kabalo kita sini. No? Kung ara kita sa tunga sang hindi mga tumuluo, kinahanglan maalam gidya kita nga hindi gidya kita maisahan. No? Kung mga maalam sila, mayad sila magpadalagan sa mga istorya. Pero dapat nga daw malimbungan ka, mag-appear nga daw tama ang ila. Pero dapat kabalo kita magtimbang-timbang kung diin ang husto o kung hindi. Kag agud makatuon sila magkabuhi nga may matinlo nga tagipusoon, magatipan sang panimalay, magpakabuot kag magpasakop sa ilabana, agud wala sing may makasiling sing malain batok sa pulong sang Dios nga aton ginatudlo, no? Wali-wali kita diri tapos amo ina
dapat aton gid nga i-aplikar sa aton nga kabuhi. Agud nga ang Ginoo makadayawon sa mga tawo, hindi nga pasipalahan. Roma 12:2. Hindi kamo magsunod sa mga pagginawi sa mga tawo sa sini nga kalibutan. Tugutin ninyo ang Dios nga bag-uhon niya ang inyo huna-huna, agud may baluan ninyo ang kabubuton sang Dios kung ano ang maayo, husto kag amugid ang iya anugid ang iya nga nagustuhan. Amo na mga kauturan bilang mga katawhan sang Ginoo, wala na ato ang mga nagligad naton nga mga kabuhi, kag indi na naton ato pagdumdumon bangod ang aton kabuhi nga malaot sang una, amo ang naglaglag sa aton. Gani karon ining kabuhi kaupod ni Kristo, aton gid ini halungan, no, kay ini magapadayon sa wala sang katapusan baldiri. Kay kun magpauyon kita sa paggawi sang kalibutan, hambal ni Pedro, madamo ang magasunod sang ila pagusto nga paghimo sa kalautan kag tungod sa ila pakalainon ang sa mga tawo ang kamatuoran nga aton ginasugid. Hindi gid ya mangin epektibo, no? Hindi gid mangin epektibo ang pagsugid naton sa ila sa maayong balita, no? Amo na man kung kisa matingala kita nga dugay naton pangabudlay, hindi sila ma-convert, ayhan nakita nila sa aton nga mga ginawi nga hindi man husto, wala man nagalayo kaysa sa ila. Amo na ganing hambal ni Pablo, hindi kamo magkumporme sa kalibutan, na hindi kita ang paga-impluwensyahan sa kalibutan, kundi kita asin kag suga, kita amo ang maga-impluwensya sa kalibutan. Ang baldiri Colossians chapter 4 verse 6. Kung nagapakighambal kamo sa ila, gamitan ninyo ang maayo nga mga sugilanon nga mawili sila magpamati sa inyo, kag dapat kay balo kamo kung paano magsabat sa pamangkot ni bisan sino. Mga pulong, no, ang kinahanglan nga gamiton naton nga mga pulong nga gagwa sa aton nga mga bamba, amo ining mga pulong nga maga-encourage sa ila, no? Maga-encourage, mapuslanon, hindi nga makaguba, no? Amo na nga kung may ginasugid man kita sa ila, ang aton nga kaugalingon hindi na niya maayo nga mo ning gamiton ta, kundi gamiton gidya naton ang pulong sang Dios, kay amo ang pulong sang Ginoo, amo ang putli, amo ang matuod, amo ang wala sang kasawayan. Pero amo na nga ganambal diri nga kun makipaghambal kamo sa ila, gamitan ninyo ang maayo nga mga pulong, no? Sugilanon, maayo nga mga sugilanon, kay kun ang aton kaugalingon ang aton dalon didto kag istorya sa ila, wala gid ini, hindi gid iniya way sila mapuslan, no? Kay kurap man kita nga mga tawo, o malain man kita batasan, pero kung kita magkadto didto sa ila kag aton sila sugiran sang pulong sang Dios, ini mapuslanon gid kag maayo gid, makahatag gid ini sang bag-o nga kabuhi, paglaom para sa ila. Kabay pa nga sa aton pagsinalayo sa sining nga kalibutan bilang mga panimalay, bilang mga katawhan ni Kristo, aton gid pirmihimulatan nga pasang hibaluon ang mga pagsulundan, pagpanudlo ni Ginoong Hesus, kag aton ina nga i-aplikar sa aton nga mga kabuhi, agud nga wala sa mga tensyon, no, nga gakatago between sa isa kag isa. Ang Dios magpakamaayo sa aton nga tanan. Walking in wisdom, no, panlakaton kita nga may kaalam. So kinahanglan naton nga pagatun-an gid ang Biblia, no. Ang dudto nga kun diin makita makalabot, halimbawa may mga kaistorya kita, no, may ara kita nga i-share, no, masabat naton ang ilang mga pamangkutanon, no,
kag magahambal kita suno sa prinsipyo sang Ginoo. So walking with wisdom. Okay, so magatakop kita sa aton nga pagtuon kag sa pagtakop pangabayon naton Sister Rachel sa pangamuyo. Balaan kag may gugmaon namon nga Dios nga ra ka sa kataasan sa mga langit. Inadayaw ginahimaya namon imo balaan nga ngalan. Salamat Ginoo sa imo mapulong amon Ginoo natun-an na pamatian Ginoo sa sini nga tion. Kabay pag Ginoo nga ini nga mga pulong magauswag Ginoo sa tagsa-tagsa namon nga mga kabuhi. Ginatugyan namon ini sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manluluwas. Amen.